mayong aga, o kung mayong udto, mayong hapon o kung mayong gabi sa inyong mga utod kag mga kauturan kung ano man oras ninyo ini na abrihan ang aton nga inyo Facebook o kung ang YouTube mayo gid nga adlaw kag Ginoo magapakamayo sa aton. Sa liwat, solo lang gyapon ako, hopefully by next time ara na si Pastor Toledo o kon si Pastor Montaño o kon sino man nga mga pastors nga aton maupod mga kauturan. Akon ginatamyaw ang iba naman kay Sister Lina Bugaay dira sa Mindanao. Salamat gid sa imo nga pag sunod-sunod sini nga programa. Sa kay Pastor Ezekiel Aluhipan kag iban pa nga mga pastors diri sa NOC, salamat man. Sister Shirley Mills, si Hein Lumugdang Curry dira sa West Virginia, si Jamal Adam sa Saudi Arabia. Thank you gid sa inyong mga pagsunod. Kag iban pa gid nga wala pa na kon makuha ang mga ngalan kag ma-review mga kauturan nga naga-komentar sa atong Facebook kag sa aton nga YouTube. Again, ara na kita sa YouTube, ang aton address SDA CPAC CPAC SDA Church. Amo na ang aton YouTube. Open nyo lang na ara na da ang aton nga programa. Kag may mga followers na kita nagasunod, of course, halin dis Pilipinas, halin sa UK, sa Hong Kong, sa Canada, sa South Korea, sa Jordan, sa Oman, sa Qatar, kag sa iban pagid. No. Ang atong Facebook, isa pa lang kasi mana. But eventually, sige na gina, and then later on, damo na gid ang aton nga ma-serbisyuhan. Ari na kita sa ika-12 nga leksyon. Isa na lang kag matapos na ang aton pagtuon sa sinulatan ni Pedro mga kauturan. Ang adlaw sang Ginoo para ini sa Hunyo 10 tubtob 16. Pero aton ini reviewon sa aton Sabbath School lesson review sa Pizza 17 Sabado ina mga kauturan. Sa hindi pa naton basahon ang aton sadsarang nga teksto, aton na naiduko ang aton mga ulo, mga utod. Maluluyon kag langit no namon nga Amay. Nagapasalamat kami sa imo nga imo naman kami updan sa amon nga pag-review karon gid nga tion. Ang balaan nga espiritu amon ginapangabay nga maga-kunsad, maga-influensya sa amon kag magahatag dugang sa amon paghangop kag pag-insendi kag may ara kami nga makutlo sining amon karon nga pag-review sining nga leksyon. Salamat nga imo ako gamiton sa sinigig nga tion upod sang akon mga kaupod diri sa studio. Ginatugyan namo lang tanan, salamat sa imo pagsabat sa amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. Sa liwat, Engineer Linatan, Sir Tapaya and Sir Ayan Banjula, thank you gid sa inyong pagkapot sa mga kamera, sa mga gadgets dira kag sa computer. Kag ini nagalabot sa inyo mga kauturan tungod sining tatlo ka mga matutom nga mga technical men diri naton sa aton simbahan sa CPAC. Mga utod ang aton leksyon ang adlaw sang Ginoo. Kung inyo natalupangdan, amo na ni ang katapusan. Ari na kita sa may ika-2 Pedro kapitulo 3. Ang ika-2 Pedro tatlo lang kapitulo. So ini nga semana ari na kita sa kapitulo 3. Ang sa sunod nga semana kung inyo na matalupangdan, summary na sang bilog nga sinulatan ni Pedro. Halin gid sa Pedro na unang Pedro 1 kag tubtob sa ika-2 Pedro kapitulo 3. So ang next week is a summary, ang isa sang tanan nga aton matun-an sa bilog nga trimestre. Mga utod, aton dumdumon nga ang aton leksyon naghambal nga ang mga katawhan nga wala nagapati sa Ginoo
amo ang matalupangdan nga mga katawan nga hindi masaligan kag maka talagam o kon kalhadlukan. Nga man, tungod kay ini sila nga mga katawan, wala, of course, nagapati sa Ginoo. Kag wala nagapati nga may ara katapusan. May paghukom. May katapusan ng adlaw kag may sunog o kon may pagliwat nga ining kalibutan mahimo bag-o. Gani amo na mga kauturan ang isa nga sadsaran nga aton tun-an. Kag sa sini nga semana si Apostol Pedro sa iyang sinulatan nagahambal may tungod sang katapusan. The day of the Lord, ang adlaw sang Ginoo. May duwa ini mga kauturan ka mga images o kon ka mga nawong. Ini ang term, phrase, the day of the Lord o kon ang adlaw sang Ginoo. Number 1 is the coming of Christ. Ang ikadua, ang nauna amo ang pagbalik sang Ginoo. So amo na nga ang adlaw sang Ginoo. Kag ang ikadua nga nawong ang paghukom sa nga mag-aabot mga kauturan. Though ang day of the Lord may medyo negative nga connotation because it is speaking about the judgment day. Nga adlaw, akon adlaw maabot. Kung isa bala may mga term kita sina, maabot gid ang adlaw. So maabot gid ang akon adlaw. What is the point there? Nga may kahulugan na nga maabot gid makabalos ko sa imo. So daw amo man ni, though the meaning, ang nauna nga meaning is mabalik ang Ginoo, kahimayaan na, kalipayan na. Pero ang ikadua nga meaning sang day of the Lord is ang paghukom sa Ginoo, ang pagtimalos sa Ginoo. So daw amo na ang tema gid subong sang aton nga leksyon, ang pagtimalos sa Ginoo, ang not necessarily revenge, pero ang paghukom sa Ginoo sa mga katawhan nga bisan gin-ano na nga pangaluyag ginhimo na ang tanan para lang makakilala sa Ginoo pero wala gid nagtuo, wala gid nagtuman, wala gid nagsunod. That's the time nga ma-fulfill ang ginatawag the day of the Lord, ang adlaw sang Ginoo nga kadako sang iya nga connotation nga ang paghukom kag ang pagsilot sang Ginoo. Mga utod, may isa ka punto nga akon i-emphasize nga dumdumon ta nga hindi kita nag-alagad sa Ginoo tungod kay nahadlo kita sang paghukom. I hope nga hindi na amo ang aton motibo. Oo. Pero balas ng isa kabaye na manalang kay na tayaan siya sang pusil. Ti namana lang siya. Bisan wala siya sang gugma. The same thing with us. Wala kita nagbaton sa Ginoo, nagalagad sa Ginoo because nahadlok kita. Tungod nga nahadlok kita nga may pagsunog, may impyerno o kon may paghukom sa katapusan. No. Hindi na amo ang aton motibo. I hope hindi na ang aton motibo. Ang aton motibo nga nagbatong kita kay Kristo, it is because may palaabuton kita nga kahimayaan. May ara kabuhi sa luyos ang aton kaantusan. May ara nga paglaom kita mga utod. Nga bisan anong aton pagantos diri sa kalibutan. Kay Yusi, diri sa kalibutan wala katapusan ng pagantos. Wala katapusan ng problema. So, ara ang Ginoo nagahatag sa aton kag may ara man kita freedom, may kalahilwayan kita dira sa Ginoo kay a life with Christ is a happy life na ti amo na siya mga utod ang rason nga main reason nga nagbaton kita kang naglagad kita sa Ginoo. Pero mga kauturan si Pedro sa iyang sinulatan wala man niya gina-discount nga may ara nga paghukom sa adlaw sang katapusan. Gani mga utod nga
Ang punto lang nga, hindi ta nagbaton kay nahadlok ta. Iliwaton ta na nga ideya. Kay nahadlok ta sang katapusan. So nagbaton ta sa Ginoo. Mga utod, sa hindi pa ta magpadayon sa Lunes hasta sa Martes nga leksyon. I hope nga hindi lang kamo ma-offended. Pero may mga ginikanan nga dumar sa ilang kabataan, pinaagi sa pagpahog. Na may mga bata nga wala nagatarong, wala nagapasaway, masiling dayon ang mga ginikanan nga ara pulis. Sige balaki matawag ko pulis. We are creating a negative impression nga ang pulis are bad people. Okay. So, kabay pa nga aton nga liwaton kay hindi nga himuon tang bata nga mag-behave o kung magtarong because may pulis. Ang punto is may pulis o kung wala, ang aton bata is behaving well. So amo man na sa aton mga utod. Hindi tungod kay mabalik ang Ginoo. Ti silang bantay ka, sunugon ka gid sang Ginoo na ti mapati kita, matuo kita sa iya, masunod kita sa iya. I hope hindi na amo ang aton nga estilo, ang aton pamaagi. Nagbaton kita kay Kristo because we love Him. And that's it. Kay kung nagbaton kita kay Kristo nga wala kita gugma tungod sa kahadlok, hindi kita magdugay. Hindi kita magdugay. Gani, nagbaton kita sa Ginoo, it is because we love Him. And that's the main source. Pero, hindi man naton i-discount, hindi man naton pagkalimtan, hindi naton pag-ilimod-limuran nga may ara man paghukom. And amuni ang aton nga leksyon, mga utod. May dumduman akong binalaybay sang Ilonggo. Ang binalaybay ni amuni siya, mga utod. 7 ka bukid akon ginlakbay. Liyon kag tigri akon kaaway. Hindi ko balihon ang akon kabudlay, basta makita ko lang larawan mo, inday. You see? Sino ang nagsugo sa iya nga magtabok siya sa 7 ka bukid? Kag liyon kag tigri ay iya awayon ang gugmaya. Amo man na sa Ginoo. Ang tawo bisan ano kabudlay basta gugmaya, mahimo tanan. That's why bisan ano nga tudlo sang ginikanan mo, amo nang pamasawon mo, amo nang pamanahon mo, kung wala ka gugma, hindi gid ka magsapak. May tendency supakon mo ang imo ginikanan. Kay imo gid ya ang gugma. And that's it. Because we love God, bisan ano kabudlay, nagapadayon kita sa pag-alagad sa iya. Okay? So, ari kita mga kauturan sa Sunday, sa Domingo nga leksyon. The line of authority, ang linya sang otoridad. Aton dumdumon, nga sang naligad nga simana, si Pedro naghambal man sa aton leksyon, gin-emphasize, nga may mga filosofiya nga nagasulod sa aton iglesia. Kag ini sila, nga mga tao nga nagatudlo, sikwahi, luwas sa pagtudlo sang Ginoo, are people nga mga wala sang otoridad sa pagtudlo. Nga aman, because they themselves are not having freedom. Nga aman, kay ti slave sila, ulipon sila sa ilang kasalanan. Ti nagatudlo sila, nag-offer sila, tugyan sila sang kahilwayan. Oo. That's why amuna may mga meditation, may mga yoga, magpungko ka, ma-meditate, madula kuno imo problema na ina nga mga pagtudlo dayon, may mga iban pa nga mga techniques nga madula imo problema, mahuhawas ang imo nga mga lulan sa kabuhi. Mga kauturan, amo na ang ginhambal ni Pedro nga hindi kita dapat madani, hindi kita dapat ma-persuade sini mga kauturan kay ini sila nga mga tao nga nagatudlo sina di themselves, sila mismo wala gani man sing wala man gani sang katawahayan. Gani ang line of authority nga ginahambal ni Pedro is only in Jesus. Ara lang sa kay Kristo. Gani amo na ang siling niya mga kauturan nga mga utod,
amo aton balabasahon ang Biblia mga kauturan. Nga makita naton sa ika-2 Pedro 3, 1 tubtob sa 3, sa 2. Mga hinigugma, ari karon amo ang ika-2 sulat nga ginsulat ko sa inyo. Kag sa ila nga duha ginapukaw ko ang inyo bunayag nga huna-huna sa pagpahinumdum sa inyo. Agod nga dumdumon ninyo ang mga tagna nga ginahambal anay sa balaan nga mga manalagna, sang balaan nga mga manalagna, kag ang sugo sang Ginoo, kag manluluwas paagi sa inyo mga pinadala. Okay. Si Pedro, mga kauturan, nagapahinumdum sa aton. Okay? Ang iyang ginmensionar, 2 kasulat ang iya ginpadala. Trying to remind, nagpaninghuwa sa pahinumdum sa iyang mga ginsulatan nga ang mga mandalagna dapat naton sundon ang mga nasulat, dapat naton tunan ang nasulat agud to nga hindi kita madali-dali nga ma-persuade o kon makabig sang mga false teachers. Okay. Mga utod aton dumdumon nga ang New Testament is the fulfillment of the Old Testament. Ang New Testament amo ang katumanan sang Old. Ginsulat sang Old, ginprophesy, gintagna sang bandaan nga tugon. Kag ang bag-ong tugon, amo siya ang katumanan. Ang daan nga tugon was speaking about Christ. Si Kristo ang theme, ang tema sang daan nga tugon. The Old Testament. Kag dayon pag-abot sa New Testament, there na fulfill si Kristo. That's why amo na ang aton kalantahon kag ang mga aton ibalan nga the theme of the Bible. Ang tema sa Biblia is Jesus. Gani mga kauturan, si Pedro nagahambal nga dumdumon ta ining otoridad. Ang linya sang otoridad is coming from the Old Testament, from the prophets, from the teachers, from the law. Amo na ang mga linya until it came to Christ as the fulfillment. Gani luwas sa ila, luwas sa kay Moses, luwas sa kay Solomon, mga propeta, mga balaan nga propeta, until the time of Christ. And then wala na. Of course, Peter and John, Paul, amo na sila nga mga linya. Luwas sa ila mga kauturan, hindi na matuod. Gani amo na siya nga permigid kita pahinumduman ni Pedro. Yeah. And then sa Martes mga utod, ariman. The scoffers. Ano na sa ilanggong scoffers? Mayubiton. Ukon sa bag-o nga terminolohiya sa Ilonggo, mga palahikay. Mga palahikay. Amo ning mga tao, mga kauturan, nga wala na sang obra. Hikayan lang ang kamaturan, kadlawan lang ang kamaturan. Amo na silang mga scoffers, mga mayubiton. Gani, nga ang nag-Adventista kita because may komisyon kita, may responsibilidad kita sa pagwali. Not necessarily nga magwali kita, but we will help the work of preaching the second coming of God. Amo na mga kauturan. May ara nga mga mayubiton, may ara nga mga nagakadlaw sa aton. Oh, wala mangyapon nag-abot ang inyong Kristo. Sige na kamuwali, halin pa sang una. Nakabati man kita gani. Siguro iban sa inyo nakibaluman nga may mga ginikanan nga wala na nagpa-eskwela sa una. May aragid kun hibalaan niya nga ang ginikanan wala na nagpa-eskwela sa iyang mga kabataan kay mabalik na si Kristo. Okay? Hasta subong wala man nagbalik si Kristo na. Pero mga kauturan, pwede makadlawan kita.
Nga wala man gyapon dugay na kamo sa giwali hasta subong wala man. Pero mga utod, I would like to remind everybody nga if there is a sure prophecy to fulfill, if there is an assurance, mga kauturan, nga sigurado gid nga may tabo is the second coming of Christ. Mga utod, wala na sang iban. Sigurado gid ya nga si Kristo maabot. The only thing is that wala lang ta kay balo kung saan. That's why sa aton nga Tuesday, Martes nga leksyon, 1,000 years as a day. Mga utod, amo na ang gina-remind, bisan mga kauturan, sa panahon ni Pedro, he was also speaking about the second coming of Christ. Iti, nagkayab na si Kristo sa nga panahon mo. Tapos na nga nagkayab, saksi si Pedro, kag iban nga mga disipulos. Gani, after several years, si Pedro nagsulat. Nakabati si Pedro nga ini nga anak amuman gyapon ang magabalik at the same manner sa amuman nga dagway magabalik. Natanom gina sa una ni Pedro. That's why after several years kag amo ni ang pagsulat ni Pedro, he was also speaking about the coming of Christ, the second coming of Christ. Gani mga kauturan, amo man na ang iya tima, amo man na ang iya nga ginahambal. Nga if there is a promise, the Lord have promised that will really come true, and that is His second coming. Pero wala lang natabo sa iyang pagkapanahonan ni Pedro. Of course, unlikely kayo nga mabalik dahil si Kristo sa itong kapanahonan. But the point is, Peter nag-assure, hatag sang siguraduhan nga si Kristo mabalik. That's why ginahambalan niya nga hindi lang kamo mag-apekto. Mga utod, hindi kamo magpa-apekto sa mga mayubiton. Mga utod, hindi lang kamo sala-sala sa mga manughikay sa inyo. Nga mga nag-pick sa inyo. Pangilay sa inyo nga wala manggihapon. Hindi ang punto ni Pedro nga hindi lang kita magpa-afekto, hindi kita magpadala-dala sina mga kauturan. Kay ara gina niya. Bisan diin ka magadto may mga mayubiton gid sa negosyo, sa eskwela, sa imong love life, may ara gina iya nga mga amuna nga mga tao. And much more sa kamaturan. May mga mayubiton. That's why the point that Peter would like to emphasize is that let us not be affected by the scoffers. Okay? Isa pa gid. Nga kay wala man gyapon nag-abot ang inyo Dios. Sige man kamo gyapon, wala man na nag-abot si Kristo, ay ginainto lang kamo. Mga utod, amo na ang sulat ni Pedro. Gani ga-pilar siya nga hindi kita. Kaya nga man, isa among the many reasons nga wala mangyapon because ang ato niya timetable is different from the timetable of God. Ariya. Sa ato niya, 1,000 ka tuig. Pero ang kabuhi taya, 70 anyos silang siling sa Biblia. 50 anyos, may iban nga 90 anyos. May Adventista kita nga taga-Kabangkalan, Mrs. Susana nga 120 years. Siyang pinakatigulang diri sa Pilipinas. Siguro mga kauturan or even the whole world. Pero amo lang na. Pero sa Ginoo ya 1,000 years sa aton nga kabuhi. Kapulo tay balik-balikon ang aton nga edad 1,000 years kay 100 lang kita, iban 100 years lang, 90, 50 lang ganing iban. Kapulo tana nga sumpay-sumpayon, one day lang na sa Ginoo. 1,000 years na sa tao para apang sa Ginoo is just one day. One day. So, gani mga utod, amo ni ang aton nga punto. Nga hindi kita magpa-afekto because ang aton timetable, ang aton niya nga inurasan lain sa oras sang Ginoo.
But the point is, nga ang wala man, siling ni Pedro, it is because ang Ginoo nagapasensya sa aton. Ara gyapon ang pagpasensya sang Ginoo sa aton. Gani amo na mga kauturan nga wala gyapon nag-abot. But nevertheless, I would like to emphasize again nga sigurado gid ang pagbalik sang Ginoo. Makibot lang kita mga kauturan. That's why hindi tagid. Okay, kadto kita sa Wednesday. May isa ka bata na Adventista, dayon iya gid gin persuade ang iya ginikanan ang iya nga nanay, nga nay amo ni kanami gid kanami nga kita mag-alagad sa Ginoo kay dali na lang siya magbalik kang Ginoo amo ni matutom, mapinasansyahon, so forth and on. Nagsabat ang iya nga nanay. Okay, ti ano ang dason, ang mahitabo? Kay amo na ang Ginoo nimo, ti ano? So what? Oh, kung sa Ilonggo pati, ti ano? Oh, ang ina nga termino sa Ilonggo ya, kung imo ginaisipon ya, amo na ang nagauntat sang tanan nga argumento. Magsiling na ganing Ilonggo, ti, untat, wala na. Ti mo. Oh, you see? So, hindi masabat, ti, sabton ka lang, ti mo. Oo, na. Untat na, wala na. Amo na nang sabat. Gani, mga kauturan, ti, so what? Kung sa Ilonggo pa, ti, ano? Kaya amo na ang Ginoo, amo na siya, ti, ano? Oh. But the point is, mga kauturan, nga, let's continue. Bisan tuod kadlawan lang kita, sabton lang kita, ti, padayon ka lang iya. But mga kauturan, and that's correct. Let's go on. Let's go ahead. Kay nga aman, nga dumdumon ta, nga kita nga mga tumulo, kita nga mga Adventista. Ang aton ngalan mga utod, muna siya, is Seventh Day Adventist. Okay? Ang ikapito nga adlaw, among ikapito nga adlaw sa inog pahuway balaan. You see? Na, dayon Adventist, coming from the word Advent. Sa aton pa ikadua nga pagbalik, ang pagbalik sang Ginoo. The name itself speaks of our doctrine. That's why sa akong ginhambal kay na nga hindi nalipay gid ako ya nga ang aton simbahan may ngalan nga pareho sina. That's why aton obligasyon, aton nga trabaho mga kauturan, being an Adventist, ang pagbulig sang buluhaton sa pagpelo sa katawhan nga ang adlaw nga nagpuhay balaan kag ang aton Ginoo indi na manugay magabalik. Ang punto lang sa aton leksyon naghambal man sa aton nga hindi lang kita magbutang sang pizza. Amo na ang sala sang una. You see, nahimo kita nga iglesia, it is because of that wrong before. Because of that failure. That's why hindi naton i-repeat na. Oo. Pero kanami man nga because of that failure ni William Miller nga nag-set sang time nga amo nang pagbalik sang Ginoo, nagwa ang Adventista nga ngalan. Pero mga kauturan, subong sa aton niya, hindi lang naton hambalon nga amo na ni ang pizza nga mabalik, amo na ni ang tuig nga mabalik ang Ginoo. Kay ang Biblia mga kauturan wala gid nag-specify when, but the idea is God will really come and He is sure to come. The only thing is that wala lang nagbutang sang pizza. Mga utod nga aman nga wala nagbutang pizza. Kay kung butangan pizza ti isa lang ka adlaw before sina nga date amo na pag-Adventista ta na. So isa man na sa mga rason nga ang Ginoo wala nagbutang sang pizza, it is because He wanted nga iya gusto nga magpadayon kita sa pag-alagad sa iya agud na madamo pagid sang aton madala kag magpati sa aton agud to madamo ang magasugata sa iya. Mga utod, last sa Thursday, a final appeal. Okay. Akon basahon karon ang katapusan gid nga teksto nga ginsulat ni Pedro sa 3:18 sang ikadua nga Pedro. Pero mga kauturan, ang final appeal ni Pedro is that there are two
appeals. Siguro may ara pagid, but at least nakita naton sa atong leksyon nga may duwa ka appeal si Pedro. May duwa siya nga pangabay, mga kauturan. Number 1, live a holy life. Amo gina ang gist sang iyang sinulatan halin sa 1 Peter 1 hasta sa 2 Peter, mga kauturan, 3:18. Nga, live a holy life. And then, ikadwa nga pangabay ni Pedro, ikadwa yang appeal. Be not led astray by false teachings. Nga hindi kita madani, kung sa Cebuano pa, hindi kita malumpayan sang mga hindi tuod nga mga pagtudlo. Hindi kita madali-dali nga ila nga makuha tungod sa ila nga mga hindi maayo nga mga teachings. Okay? So, amuna mga kauturan ang punto ni Pedro. Kag si Pablo man, iya man na gin ano si Pedro, iya man nga gin suportahan. And the same thing, ang appeal ni Pedro, ni Pablo mga kauturan. The same man nga panawagan ni Pedro. So, duwa na sila si Pedro kag si Pablo. Ang ilang panawagan is almost the same. Number 1, live at peace. Nga magpuyo kita sining kalibutan, nga may kalinaw, kag may katawhayan, nga we have the freedom, kag may ara kita kahilwayan. And then, develop a holy life. Na, amo man na ang kwan. Kay, ginmensionar na din ni Pedro si Pablo sa iyang sinulatan. Nga just like Paul, na amo man na pinagi sa kay Pablo, the same, parehas kami panudlo nga amo na magkabuhi kita nga may katawhayan kag aton nga i-developon, aton nga himuon ang kabuhi nga balaan. Okay? So, doa muna mga kauturan nakita ko nga mga importante nga mga punto sa aton nga Thursday, sa aton Wednesday nga leksyon, nga ang aton ngalan, importante, kag nagadala sang mensahe. Dayon ang aton nga Tuesday nga lesson sa Martes, nga ang isa ka adlaw, 1,000 years sa aton yang timetable. Kag ang aton nga Monday nga leksyon, nga hindi kita magpadali-dali sa mga mayubiton, kay dumdumon ta anywhere we go, whatever is our business, whatever is our line, mga kauturan of life, may ara gidjay nga mga mayubiton. May ara gidjay nga nagapanghikay, nagakadlaw, bisan ano kanami na sa imo, bisan ano naka-bright sa imo, may ara gidjay nga nagasambil ang ilang mga bibig. And then, Sunday natong election is the line of authority. Nga ang otoridad sang kamaturan, halin sa daan nga tugon hasta gid sa panahon ni Kristo kag sining aton mga apostoles. Aside from them, mga butigon na sila nga mga manudlo kag mga manalagna. Mga kauturan sa katapusan, akon basahon. And this is the appeal ni Pedro, mga kauturan. Sa ikaduhang Pedro 3:18. Apang magtubo kamo sa bugay kag sa pagkilala sang aton Ginoo kag manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Sa iya ang himaya karon kag tubtob sa gihapon. Kabay pa. Amen. Amuna mga kauturan, gani ang aton Thursday nga lection is the final appeal. Di malipatan mga kauturan. Duwa lang gid ang ginaapilar ni Pedro kag ni Pablo. Magkabuhi kita nga may kahilwayan dira kay Kristo, and then aton nga i-developon, aton nga patubuon ang aton pagkabalaan, mga kauturan dira sa Ginoo. Okay? So kabay pa ang Ginoo magapakamayo sa aton kag mga kauturan, posible nga wala ko gin mahatag ang tanan, but at least may mga punto kamo nga mabalon kag madugang sa inyo personal nga pagtuon sang aton nga leksyon. Next week, ang aton nga leksyon, summary sang tanan nga mga ginatudlo ni Pedro
para sa aton. Nga iya ginsulat sa nauna kag ikadua nga Pedro. Magaduko kita sa aton mga ulo, maluluyon kag langitnon namon nga may salamat. Nga ikaw upod namon sa siniging nga tihon. Salamat sang imo nga pahinomdom sa amon, katulad man sa pagpahinomdom ni Pedro sa iya bumalasa, sa iya ginpadalan bilang pastor, pastoral letter mga kauturan ni Pedro. Kabay pa nga mangin amo man ni ang amon subong. Nga amon ibuhion ang mga laygay kag ang mga pagtudlo ni Pedro sa sining kapanahunan. Kaya ang ilang sitwasyon wala kinalahi sa amon sitwasyon karon. May mga outside problem sa iglesia, kag may mga problema man, may mga challenges nga halin sa sulod sa iglesia. Kabay pa Ginoo nga mapadayon kami nga matutom sa pag-alagad, tubtob gid sa imo nga pag-abot. Kay kami ni kahibalo nga sigurado gid nga ikaw mag-aabot. Sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen.